Kulod, ginaduso ang pagkakas sa requirement nga negatibong RT-PCR test sa mga inbound travelers gikan Manila. Biyahe sa Wisam Express balik na subong nga adlaw. Sa balita national, Octa Research ginalantaw nga marapos ng pagsakas ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa Marso kung sa Abril. DepEd gina-validate ang report nga pag-hack sa mga bank accounts sa mga manunudlo. Sa balita international, WHO nanawagan sa mga pungsod nga magbuligay para matapos na ang pandemya. Sa balita sa sports, Filipino pole vaulter EJ Obiena nag-withdraw sa mediation process ang PSC upod sa Patafa. Balita entertainment, Chris Aquino ginpanginwala nga nagbalikan na sila ni Mel Sarmiento. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mapampaswerte sa Chinese New Year. Maayong aga makulod, may agabilog amahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Enero 25, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las tres kay nasang kagahon ang low pressure area. Nakita rin sa vicinity sang Talakugon sa Agusan del Sur. Ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan, nga may lulaptang nga pag-ulan kag pagpanago bangod sang LPA. Mahinay, tutob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan amina na silangan, ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang paybayon, mangin makanay, tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang adlaw na butlak lasay 7 kaina, magatudod naman las 5:45 karon sa hapon. Ang temperatura, yara sa 25 degrees Celsius, tutob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita. Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID. Yes, good morning naliwat mga ka-aksyon. Kag matulutog na ang panahon sa guwang at isulod dito kainit. Anyway, dali lang. Kay adjuston to ni ang kalbla. No? So, good morning liwat. Kag sa mga nag-monitor dito sa Facebook, ano lang kita mga ka-aksyon, like and share sa aton nga FB Live. Okay? Pagabay lang sa aton nga mga ka-aksyon, i-like aton nga page, kag i-share ang aton sini nga FB Live. Okay? Good morning dira kay Lester Ray Benitez. Thank you for the stars. 11 weeks nga sunod-sunod ni nga pag-send sang stars ni Lester. No? Thank you, Gid. Good morning dira sa kay Ayes Katage Benitez. Thank you, Gid. No? Homa Lumena, good morning, man. Kag sa kay Melili Oligo. Sa kay Rochelle Evangelista, nagwapa na gid kuno iya idol nga si Dorel. Oo, adlaw-adlaw nagakuha na saya. Nagagwapa na iya. Kag kay Homa Lumena, Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, good morning dira or good evening sa inyo dira sa Minnesota. Connie Laparan sa Pandanon DSB. Inatamyaw man ni Malili Oligo, si Ma'am Van, si Jinky Dialagdon, kag tanan nga miyembro sang EFC, kag si Doc Matt Mayo. Athea Kim Riman, Michael John Season, mga agaman from La Carlota City, aran man sa La Carlota. Kay Weng Morales, dira kay Nat August, kag kay Abby. Good morning dira sa inyo. And thank you Ma'am Van sa ginsend nga 100 stars. Sa kay John Arlos, a blessed morning to you. Nara sa Punta Taytay, no? Kay Neddy Villanueva Solo, good morning man, no? Sa mga kay Melissa Alonso Cesar, kag kay Lando Cesar dira, good morning sa imo. Virgil Ligaspi Coloso, classmate, Mare, good morning sa imo. Kay Teresa Linaha Kayaw, Jean Buarom. Kay Grace Ibarra, Grace Gunora, good morning. Kag sino pa sa mga classmates ko da, ano? Sa mga batch 981 sang
Ramon Torres National High School, mayong aga gid sa inyo tanan. Kag sakon man makopdanan bala sa Parole and Probation Office number 1 sa mga Volunteer Probation Assistants, VPAs. Good morning sa inyo, no? Kay Kagawad Ulay Abalahon, Kagawad Dueñas, Dr. Dueñas, no? Dira sa may Barangay Kabug, mayang aga man sa inyo. Kay Kapitan Jojo Malayang dira, good morning. Kag kay Dina Decrepito, mayang aga man. Sa kay Kagawad Mira Polidario, sang Barangay Panukoy, good morning. Kagawad Peter Noble, Kagawad Noel Ivon, Glenn Burgos, good morning sa imo. No? Kay Remia Garcia, good morning man, dira sa may Barangay Panukoy. Kag of course kay Miss Jinky de Alagdon, good morning sa may Phoenix, Arizona. Alan Kate Arcala Esconde, watching live from Barangay Matabang, Talisay City. Good morning, no? Kagkaroon sa hapon gina-invite ka mo namon sa Bakit Ikaw? The Presidential Job Interview sang DCRH aired live over Action Radio Bacolod. Mangin bisita karon si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Enero 25. Muna siyang kilalahon na ito na atong mga presidential aspirants, no? So masunod nga unang pagpalayag karon si Bongbong Marcos. Sa buwas, Miyerkules, si Ka Leody de Guzman, gadlagan man presidente. Sa Biyernes, Enero 28, si Senador Ping Lacson. Enero 29, Senador Manny Pacquiao. Kag Pebrero 2, si Vice President Lenny Robredo. No? So, monitor kita from 4 o'clock in the afternoon to 6:30 in the evening. No? Diri sa Action Radio Bacolod. Standby na sa aton mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, ginaduso sa karon sa Bacolod LGU nga tugutan ang inbound passengers alin sa Manila nga magpresentar na lamang sang negative rapid antigen test para sa mga fully vaccinated. Nagpadala sa sulat si Bacolod Mayor Evilio Leonardia kay Governor Bong Lacson nga nagapangabay sang virtual meeting sa tuyo nga ma-harmonize ang travel guidelines. Base sa sulat ni Leonardia, nakabaton sang madamo nga concern ang syudad kag mga opisyal halin sa inbound travelers halin sa Manila angot sa requirement nga negative RT-PCR test result nga dapat 72 oras antes sa ilang scheduled flights. Apang bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases sa NCR, ginpahag sang alkalde nga madamo sang ang RT-PCR test nga ginapatigan sa mga DOH accredited clinics kag molecular laboratories nga nagresulta sa pag-release sang test na resulta lapaw sa 72 oras nga required period. Sunod sa alkalde, ginpalambot man sa ila ang concern angot sa presyo sang RT-PCR test nga 3,300 to 5,000 pesos sa kada test ikumparar sa rapid antigen test nga 800 pesos lang kag nagagwa ang resulta sa sulod sang 30 minutos. Sunod pa kay Leonardia, ginakonsiderar man sa syudad nga ang mga pasahero sa Manila nga wala nakakuha sang kopya sa ilang RT-PCR test result sa insakto nga tion bangod sa delay sa molecular laboratories ang tugutan nga makasakay sa aeroplano pero dapat magpaidalon sa rapid antigen test sa pag-abot sa Bacolod Silay Airport. Umpisa subong adlaw Martes, balik na ang biyahe sa Wisam Express. Sa interview sa Action Radio, ginkumpirma ni Wisam Express operator Frank Carbon nga magabalik na ang ila biyahe apang isa lamang kasalakyan nga sara makakomodar sa ang tubtub 300 ka mga pasahero. Suno kay Carbon, las 6:30 sang aga kag launa 10 sang hapon ang biyahe halin sa syudad sang Bacolod pakadto sa syudad sang Iloilo samtang las 11:30 sang aga
kag las 2:50 sang hapon naman ang biyahe halin sa syudad sang Iloilo pakadto sa syudad sang Bacolod. Ang pagbalik sang biyahe ang ginanunsyo ni Carbon matapos nagpagwa sa executive orders sa Bacolod City Mayor Evilio Lunadia kag Iloilo City Mayor Jerry Triñas nga wala naga-require sa nga negative RT-PCR test results sa mga biyahero nga fully vaccinated na batok sa COVID-19 kag magpresentar lamang sa vaccination card kag backtrack. May matugod na rin niya, buwas. Alas 6 niya, din sa Bacolod. Ang baton niya departure sa Bacolod, wala 10 na. Ang sa Iloilo, masugod na to alas 11:30 ang aga, kaya ang madaton niya biyahe 250 sa hapon. Bahin sa pagpahayag ni Wisam Express Operator Frank Carbon. Nakabato na sang go signal ang Comelec Bacolod sa pag-release ng listahan sa mga botante sa mga nagapangabahin nga mga aspirant. Sunod kay Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, kahapon nga adlaw Lunes ang naghatag sang go signal ang Comelec sa probinsya nga pwede na ma-release. Duwa pa ni Sorbito, iban sa mga nagapangabahay ang nagbilin sang flash drive sila opisina, kagamat-amat na nga ginaasikaso sa mga personnel sang Comelec. Ang Bacolod City ang may masobra 320,000 ka mga rehistrado nga botante para sa Mayo 9 nga pinili ay. Samtang ipag ni Sorbito nga sa Comelec Central Office na kinahanglan ipa-register sa mga aspirant ang ilang mga official social media accounts. Ang mga aspirants ang ginhatagan tubtob Enero 31 para magparehistro sa Education and Information Department. Today actually mayroon kita go signal no from the province na ma-release no. So ari na actually may nagkalagto na diyan nagbilin ng sinila nga mga USP no. So ari na so ginamatamat naman. Si Bacolod Comelec Registrar Attorney Revo Sorbito. Magakuha ang Comelec Bacolod sang 110 ka mga DESO technical staff sa maabot nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Ang DESO technical staff amo ang in charge sa paghatag sa vote counting machine, technical support, kag pag-assist sa electoral board o kun EBs. Sunod kay Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, kahapon sang aga, Enero 24, may exam gin patigayon sa duha ka batch sa mga aplikante para sa mga posisyon. Samtang sa Enero 26 ang isa pa ka schedule sa exam. Duga pa ni Sorbito, mas luyag nila nga magkuha sa mga manunudlo bilang DESO technical staff, kag bukas man sa ibang aplikante labi na ang maihibalo sa computer. Sa nabaluan ng Bacolod, may 45 ka mga public school nga magaserbe nga voting center kag may 450 ka clustered precincts. Samtang ginpahayag ni Sorbito nga padayon pa sila nga ginatipon kag gina-address ang mga concern kasunod nga tinalikdan nga semana lang ini nagpungko bilang acting election officer sang Comelec Bacolod. Ginasuportahan naman ni Bacolod Councilor Al Victor Espino ang inaduso nga pag-regulate sang drone camera malapit sa mga pasilidad sa Bureau of Jail Management and Penology. Suno kay Espino, nga mong chair sa Committee on Police Matters, aprobado na sa first reading ang ginaduso nga ordinansa base man sa pangabay sang BJMP. Duwa pa ni Espino, iya ginasuportahan ang tikang bangod base sa pagpangusisa sa mga otoridad sa BJMP. Ang drone camera wala lamang ginausar bilang surveillance sa presuan, kundi ginausar man bilang gadget para maghulog sa mga kontrabando. Inapaabot ng magpatigan ang komitiba ni Espino sa public hearing sa masunod nga semana. Naglabot na sa 162,223 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 1,182. Sa bagong kaso, ang Iloilo City ang may 342, Negros Occidental 253, Iloilo Province 228, Bacolod City 185, Antique 84, Aklan 69, Guimaras 11 kag Capiz na 10. Samtang 463 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 141,689 kag 5 ang bagong nagkalamatay nga nagdala naman sa kabilugan nga 4,762. Ang Western Visayas ang may 15,715 ang aktibong kaso sa COVID-19. Opta Research ginalantaw nga matapos ng pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa bulan sang Marso kung Abril. Samtang DepEd gina-validate ko ng report nga pag-hack sa mga bank accounts sang mga manunudlo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basi para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sa Good morning, Dra, kay Noel Limsiaco sa Bago City. Kumusta na, amigo Noel? Sa kay Miss Georgia Gargaseran. Good morning, man, kay sa tanan ko nga ARB EFC family. Kay Marilo Camento, kay Arlene Hinesira Rodero. Good morning, patamyaw ko no kay papa niya, Dinky Rodero. Good morning sa imo, Dinky Rodero. Malantaw gisa ko no sang tsura sa mga ka-action kay dugay na sa pamati sa radyo. Naglantaw siguro sa kuhan sa Facebook ni Arlene. Nya pala tawa ko dabi. Nya daw kamukha mo lang daw. Nya pala tawa ko be. Amigo ta Owen Segovia Bayo. Good morning sa imo, amigo Owen. Tol may agadra kay Lisa. Yorak. Good morning, man. Kay Sol Lama Barnacha sa Wadika. Ikaw be? Sawadika! Dala sa Bacolod. may Thailand. Bacolod. Sawadika, Bacolod. Hello, Bacolod. Stay healthy kita ta. Sige. Sige. Kay Evelyn Pomoseno, good morning. Stay safe and have a nice day. Dennis Nuestro, good morning, man. Sir Lorenzo Magsipok, oy, good morning sa imo, sir. Tinakuha mo na imo premyo, sir. Padala na guro no? Congratulations. Yes, napadala na yesterday. Kaya Miss Jinky Dialagdon, good morning sa imo. She's watching. Dala sa may Arizona. Phoenix, Arizona. Kaya Jonalyn Linyal de Cripito, good morning.
Sa tarang nga nagapamati sa Action Radio sa taga-Hinigaran, Lineal Family, sa Bago City naman, Natividad Family, good morning sa inyo. Kay Juancho Alvior, good morning man. Christine Minyes Villalobos, good morning sa imo. Okay. Matugnaw man dira sa DSB kay Siyempre, tugnaw di ganun sa aton, DSB pa. Gani man. Oo. When was the last time nga nakakadto ka sa DSB Action Doors? Atong pag pag ano kitang sini? Tota sa Toreno? Oo, amo tong last patong last mga kadto kadto sa DSB? So ipakoto ka balik. Akon gani, amo man na. Warang last. So sa ato gani September o November? August? September. September to? September. Kaya di ba dapat for ARB anniversary? Correct. So September to siya nakalakata to. Good morning dira sa mga staff sang Toreno. Blas na ganito. Yes. Si Jane. Sino to si Jane? Mutano, hindi ako ka-remember. No, na-remember ko si Jane. Good morning dira, no? Kagay SB Toreno, may agaman. Good morning. Si amigo ta Felix bla, yang ugangan. Good morning man dira, no? Ayong aga. Yes. Okay. Kag sa DK Kapihan dira sa La Carlota, may aga sa inyo dira sa Nagapangape. Good morning man, no? Sa kay Beboy Villasor, may aga. Kag kay Lily King. Kay Raymar Swatu Imperial, Alma Oligon, Cirela Samar Aguilion, kag Emma Abaluna Ababaw. Of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, natamyaw ni Miss Jinky Di Alagdon. Nag-send man siya 100 stars for 11 consecutive weeks. Wow. Mo sila ni Lester, bla? Wow, mo sila ni Lester, no? Nagakapinda yun, no? Kay Gino Cornelio Benitez. Good morning. Tamihan niya lang ang Benitez kag De Jesus family sa Carolan, Cabancalan City. Good morning dira sa inyo sa mga Cabancalanons. Yes. Na kag sa taga din sino kanito Cabancalan, si Naisel Pabol, no? Myself a boy. Atong mga sino kanitong mga taga-kuan din ganin sa parte sa Cabancalan man, ripat ko. Sino? Basta tong gidkadtuan to bala nga gindulungan nila sang premio to bala nga cellphone. Di nga nito nga barangay Ano man? Tabugon, Tagukon, Tagukon, no. Ano panada nga mga Hinubaan ko no tugnaw man siling ni Tito mo Awin. ati o kay Higad Baybay na. Amigo Awin Torres, mga agadra, no, kay Kagawad Melchor Baroca Rombines. Good morning man. Kag sa tanan nga mga hinuban-ons. Yes. Si Mayor Ernesto Estrada, classmate, good morning. Ginatamyaw niya man ang mga hinuban-ons. Tanan nga hinuban-ons. Hinuban-ons, sila panawag sila Action Doors. Hinuban-ons. Caitlin Nang. Sana all may premium. Hindi ba nagdaog man ni siya? Dog man siya. Te, wala kita Caitlin. Wala kita Ginagawag ka. Caitlin. Gapon gani, abi ko may paaman nga tikoy gapon ng bugas. Ay, wala, Japan. Wala. Sa Chinese New Year na lang goro. Sige na luto, iya pagoro. Basi sa Chinese New Year. Base, go. Sa nung Chinese New Year raw? February 1. 1? Tandaan mo na ihada ha, basi malipat ka sa February 1 ha. So ang 1 is Saturday. Ay, hindi. Saturday. Hindi lang man. Tuesday. Correct? February 1? Tuesday. No, Tuesday. Tuesday, Sige Kay Miss Jinky Dialagdon, get well soon. Kuno kay mama niya Lulit Dialagdon. Si Karina Villaflor, good morning sa imo. Kag papa niya Joe. Kag sa tanan niya nga family sa Barangay Pandanon, DSB. Good morning sa inyo dira. For sure, super tugnaw man ito ila ni Miss Jinky. Kay, yes, correct. diba daw sa babaw, pato ila yon. Kay super cold. Cold breeze. Ate, mali kay Hada Caitlin no sa Chinese New Year lang ko na. Sige. Chinese New Year. Okay, day. Kita lang ko na maprito siling yan. Okay. Badala niya lang ta itlog namin, butakan itlog. Bali may tikoy, butakan niya padala niya lang itlog. Liog na lang ko daya para hindi na kami maganda. Kompleto. Hon mo na hindi mo na kami mantika na lang dayon eh. Bali hindi mo na kami pagpaproblemahon pa. Oo, mantika kag kung pwede pala may kalaha eh. Parang may kalaha pag hindi Kalain. Pwede na-afford yun ang kalaha. Yeah, syempre. Roslyn Rose.
Ma'am Van, nagpadala liwat sa 100 stars. Thank you. Hasmin Torres, good morning man. Okay na, standby sa mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34, detalye na sa mga balita national. Ginalantaw sang grupong Octa Research nga matapos na sa bulan sang Marso o Abril karon nga tuig ang pagtaas sa kaso sang Omicron variant sang COVID-19. Sunod kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, mahimo nga maglawig ang waves ang Omicron tungod nila umpisa pa lamang ini sa iban nga rehiyon kung ikumpara sa National Capital Region nga ang growth kag reproduction rates ang amat-amat na nga nagnubo. Una ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagsaka ang bago nga kaso sa COVID-19 sa Metro Manila bangod jutay ang report sa nakaligad nga mga inadlaw. Ginkontra sa Department of Health ang report sa Octa Research nga hindi ma-develop ang mas malala nga COVID strain bangod sa highly transmissible Omicron variant. Suro kay Health Undersecretary kag spokesperson Rosario Verriere, hindi kinahanglan nga ipagwa ang kaangay nga palayag bangod madamo pa ang positibo sa COVID-19. Una diri ginpahayag sa Octa nga 5 ka COVID strain na ang naglapta sa bilog nga kalibutan kay hindi na mas malala pa tungod sa presensya sang Omicron. Gina-validate sa karon sang Department of Education ang report angon sa pag-hack sa pila ka bank account sa mga public school teachers. Una diri report sang Teachers Dignity Coalition nga pila ka mga miyembro sini ang nagareklamo nga ang pondo sa ila payroll account ang gin-transfer sa iban nga bank account o kun sa mobile wallet banking service. Sunod kay TDC Chairman Benjo Basas, ila na ginpahibalo ang pila ka opisyal sang DepEd angon sa nagakatabo nga pag-hack sa account sa mga manudlo sa Land Bank of the Philippines. Pila sa gin-report yung inkawat sa kada manudlo nagalambot sa 26,000 tubtob 121,000 o kung gikan sa ila regular nga sweldo kag holiday bonuses subong man lifetime savings. Ginanunsyo sa Department of Health nga pag-aisla ng special risk allowance sa mga healthcare workers ang mas inclusive kag responsive nga one COVID-19 allowance o kon OCA. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ang mga health workers nga ginakabig high risk ang makabaton sa 9,000 pesos kada bulan, 6,000 pesos para sa moderate risk kag 3,000 pesos para sa low risk. Ginklaro ni Verriere nga wala sang may naiban nga sa allowance kung hindi gin-consolidate lamang para mas madasig kag may regular nga mabaton ang mga healthcare workers nga hindi na kinahanglan maghulat bangod sa validation. Nalakip sa high-risk category ang mga healthcare workers sa hospitals, laboratories, kag temporary treatment and monitoring facilities. Sunod pa sa health official, kinahanglan lamang sa mga health workers nga mag-duty sang pila ka adlaw para mabaton ang benepisyo. Ginaprubahan sa House Appropriations Committee ang hagna nga tuyo maghatag sang tayuyon nga benepisyo para sa mga healthcare workers sa pribado kag pampubliko nga kumbuyahan subong man sa barangay health workers sa panahon sang COVID-19 pandemic
kay iban pang health emergencies. Sunod kay Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes, isa sa principal author sa siningahagna, ilagin baton ang rekomendasyon sang appropriations panel nga ginalakipan sang active hazard pay, life insurance, sumungman accommodation, meals kag transportation allowances. Ini kasunod sa ginadusos sang Department of Health sang mas inclusive nga singular nga COVID-19 allowance para sa medical frontliners. Samtang may reservation naman ang makatapos ang progresibo nga mga mamalida nga sanday Franz Castro, Carlos Isagani Zarate kag Sara Ilago angot sa pagamendar sang komitiba kag ginpahayag nga ila ini talakayon sa plenaryo. Napatay sa edad nga 83 si anay Department of Foreign Affairs Secretary Roberto Bobby Romulo. Ini ang ginkompirmar sa hinablos nga si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Wala naman nagdetalye pa si Romulo Puyat kung ano ang ginkamatay sa anay Tiglikom. Gumpisa sa government service si Romulo bilang ambassador to Belgium, Luxembourg, kag Commission of the European Community sang June 1989. Nangin Foreign Affairs Chief siya sang 1992. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, pangako naman si presidential candidate Panfilo Ping Lacson nga magapamuno ini paagi sa paglimbawa sa kaugalingon kung madaog niya ang palabuton ng eleksyon. Suno kay Lacson nagasugod ni tanan sa gobyerno kag responsibilidad sa gobyerno nga maghimo nga may isa ka maayo nga halimbawa sa pumuluyo. Duha pa ni Lacson nga may ginatawag kita nga moral authority, mo ning ginatawag nga leadership by example. Kung ang nagapamuno suno kay Lacson wala sang disiplina, wala man sang pabuton nga disiplina sa mga tao sa gobyerno kag paano kag hindi man makasunod ang sosyedad kag ang publiko kung hindi disiplinado ang gobyerno. Si Lacson nga isning nga partner nga si Vice Presidential Bet Senate President Vicente Soto III ang nagapapili ini sa idalom sang battle cry nga aayusin ang gobyerno, aayusin ang buhay ng Pilipino. Apang ipatag ni Lacson nga ini hindi nila mahimo sa ila kaugalingon lamang kag kinanglan ang bulig sang kada Filipino. Sa isa ka presidential interview kay Jessica Soho, ang standard bearer sang Partido Reforma nagpahayag sang kahanusmo nga ang mga Pilipino karon na dulaan na sang damgo, paglaom kag wala na sang mahimo kung sa isyu sang korupsyon sa gobyerno ang hambalan. Sunod sa iya nga isa ini sa mga bagay nga gusto niya nga bag-ohon pinaagi sa leadership by example. Sunod kay Lacson nga dapat mabalik ang pagsalig sa liderato kag ini ang tinguan sang Lacson Soto nga tandem. Meron tayong tinatawag na yung moral authority, yung leadership by example. Kapag ang namumuno ay walang disiplina, paano mo ngayong na-expect na yung mga taong gobyerno, lalo na, ay magiging disiplinado rin? At paano susunod yung society at large, yung publiko, kung hindi disiplinado ang gobyerno? Dapat lahat nagsisimula sa gobyerno, at sa gobyerno naman dapat nagsisimula sa namumuno. Ang kabayan sa pahayag ni Senator kag Presidential Aspirant Ping Lacson. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Kay Migo tada Ray Baryoga sa DSB. Good morning. Bago guro radyo ni Migo Ray ay. Nga man. Di kay atob lang po nadaog lang ni Georgia Gargasiran. Ginatag ya. Ginatag sa kay Ray para ibakal niya radyo. Ate, I don't know kung napadala na. Ho. Ay, bongga si si Inday Caitlyn, no? Nga, ano ko no? Nag-send siya 249 stars. 249 stars? Oo. 100 stars plus 149 stars. Grabe ba? Dako, Thank you so much, Dayday. damo First guro- time si Dayday. Damo guro ganan siya yung sa bugas ay. Siyempre, damo ginan siya yan. Di, share yaman sa ato. Mary Grace Mongcal Cabalfin, good morning. Eric Fernandez. Oh, ari siya daw niya. Love you, Action Radio. Yeah! Bakli niyo ko bugas. So, marang padala siya stars, marang baklan siya bugas. Actually, nami ang bugas ni Ihanda ko, Caitlyn. Sige. So, basi kung kinanglan mo daw bugas, i-text mo lang si Caitlyn. Wala pa to yung naubos ang bugas na yun bakal ko sa yaligan. Ngaway mo ginatigang? Natigang man, tiga syempre, ako malang. Ito nga sa sako, ba siguro do 2025 ko pa na Kisa danyo, wala man ko ga-rice. So, once a day lang ako ga-rice. Or kisa, wala ko yung ga-rice. Mayong bugas ni Ihanda ko, Caitlyn. Tuod no, nag-send sa pamiro 100 stars, then 149 stars. Ang 149, guro mo Thank kalambot. you, Dayday. Guro, pag send yun na sunod na kalambot, 150. Hindi kami aragin man 49 stars. Muna? May ara 100. Muna kayo, wala ka send stars mo, send mo tabla stars pag galingon tao. Gahulat ng tagani nga sindan ta. May ara, pili ka lang na yung kung pila yung mo send nga stars. Kung may bilhin ka na nga stars. Sige. Okay. Ang kuan lang masend ko sa Dorel Sibla. Siyan naman mo ha. Kung pwede na ma-monetize. Send ka gidadaan. Inday Blaza, good morning man. Kagay Lisa Joy Ilon Amoroso, Maang Aga, James Prengrases, watching live from Arizona. Call me. Sige, sa bugas siguro na no? Oo. Ay, langan. Basta call me para sa tikoy, pwede man. Sa tikoy, pwede man. Basta na okay na saya nga sa CNY, na tikoy. Yes. Kagano tayo ha, mantika, ano lang tayo kag itlog. Kaga, Kung pwede, anong ginubutan da, harina or breadcrumbs? Wala na, rekta na yan. Okay. So, day ha, liog lang tada day. Kalaha, okay na lang. Kaganon lang dayon, kag basi may deep na bala ha, may deep na, or wala man. Daway na. Pero depende si mo, basi katagan niya, tayo pang, Basi may nabalaan siya nga deep kay may ko kabalo ko may kaya amon so na gina prito lang na kagina rektam lang kaon mo. Ibut ko sang gapang attack din. Nag another 350 naman sa stars Ay, nakabunggo Di nga siyo. naging napangwa ni Caitlyn man. Sige nga, yun kay Vincent. Nan, base sa iya nga delivery boy balaw. Hindi, sa bugas nga ginansya. Ti Mayo, kay meaning, ang gimaligay ito si mo, do wala lang siya nakaginansya, kay gin-donate niya sa ato. Nag-stars siya, nag-send siya stars. Thank you, Kidaya. Do ka bongga, kasubong day. Daw nagdako ka na. Ang may uwi ako niya. Ay, okay. Sorry, day. Sorry, Hindi mo na day. kasi bang ko na nga. Iyan yung nga sweldo, gali. Okay. Bongga si Day-Day. Sige. Kay Migo na Romel Gallo, may biyahe na Bacolod, Iloilo, Subong, no? Subong adlaw nag-start, di ba? Ay, yes, oo. Namangkot sa kung may biyahe ko, no? Ara na may biyahe na Subong. Subong gid nga adlaw nagsugod na biyahe ang Wisam. Wisam, ha? Okay. Sige. Sila ni Day-Day para virtual na lang ko ang red envelope. Ay, hindi niya pwede ya, Day. Ay, hindi na pwede. Wala Day, niya ang red envelope gina-virtual niya, ya, Day. kakuan mo ginaya, personal mo ginaya. Oo, personal ginaya. Iupod na lang na sa tikoy. Mag-Chinese New Year ka pangatag sa... Pangatag ni Sam. Or sa kalwan. May unod man na. Ambot na, depende. Kaya basta red lang gidyo ang envelope. Kung face mask ba? Face mask ang unod niya color red man. Ay, kalay. Ate, okay Sige, na na. sige, Daya. Kay Francisco Guangco, good morning man sa imo, amigo. Para virtual na lang ang red envelope. Kaya mo na sa Chinese mo, no? May maamugin na sila ya. Oo. Kay Baloka, nagpati na sila ang mga Chinese nga kung maghatag sa mga ampaw na bla, red envelope.
grabe man ang blessing sa ila. Gabalik. Grabing So, balik sa'yo. para nga magdakmo pag blessing mo dayday, gaan mo kami red envelope. Yes. okay. Si Sir Noel Amor, araman siya action boss. Yes, good morning, Migo Noel, Amar. Aha. Kay love talanggid kamuya. Sana all love. Thank you pa si Dayday. Sige, Daya, salamat sa pagpalangga mo. Kag madako pag inamo pasalamat kung mapadala mo na kami sa red envelope. Oh. Iko na nyo lang share lang kamo ni Vincent Ito nga, Hindi na? kasabat. Parang dako-dako man Yes, oo. Na ano ka man kung siya lang ako basi kung hindi ka balis estudyante pangdaan. Gani man. Dala na sa ano daya, Christmas gift, New Year's gift, birthday gift sa aton Birthday gift Okay? kung Kag Valentine's Chinese New Year. Kag Chinese New Year. Dala kag na lang Valentine's. Valentine's. So mga limag na siya dahil ka mga events sa life. Dahil. Important events in our lives. Important yung Valentine's. Lagi yung Valentine's. Hindi kaya ako. Importante kasi syempre padalaan ta ni Dayday sa red envelope. Correct. Salamat gid Iada in advance. Perfect. Kay Noem Dipon from Quezon City. Shout out ko na sa Iloilo sa Pulo sang Makatunaw, Solaber kag Azuelo family. Good morning. Ano ni ang Chinese ni hindi ko chindi. Ang butan mo naman yung Chinese yun oh. Birthday gift ko lang Saan ang birthday dayaw? Sa ano pa na yung birthday, ha? Sa aking birthday ni man. Sa aking birthday mo dahil April or May? Standby nanay sa atong dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard. Kag sa detalye, balita international na nawagan ng World Health Organization o kung WHO sa mapungsod nga magbuligay para dalayon nga matapos ang gina-eksperyensya nga pandemya. Ginpayag ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga wala na sa ikatatlo katuig ang pandemya kag agud matapos ini dapat magbuligay ang kada pungsod. Gindayaw man sini ang Germany bungod sa padayon nga pagpabaskog sa ilang vaccination campaign. Padayon man ang panawagan sa WHO sa patas nga pagpanagtag sa bakuna labi na sa mga pigado nga pungsod. Sa negosyo, ginkilala ang Globe bilang Best Corporate Governance sa Asia sa idalom sang telecoms category sang Ethical Boardroom, isa ni ka digital-based digital magazine sa idalom sang telecoms category. Ang Globe ang nagaisanon nga kompanya sa Pilipinas ang nalakip sa listahan sa mga awardees karon nga tuig. Ini na ikaduha nga sunod-sunod nga tuig nga ginatagan sa mga pagkilala ang Globe halin sa London-based nga digital magazine. Sa statement, ginpahayag ni Ernest Koo, ang Globe President kag CEO, nga ila ginakalipay nga mabato ng ini nga pagkilala sa sunod na sang duha ka sunod nga tuig. Ang Ethical Boardroom ang isa ini ka bi-monthly publication nga madalom nga nagatalakay sa global corporate governance issues. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 29 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 11 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 58 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, ginpanginwala sang TV host actress nga si Chris Aquino nga nagabalikanay sila sang Anay Novio City nga si Anay Department of Interior and Local Government DILG Secretary Mel Sarmiento. Ginpahag sini nga nagwaang iya matuod nga nabatsyagan sa katapusan nila nga pag-istoryahanay. Dugang pa sini nga sa ginhimo sa iya sadtong ginbayaan siya sang panahon nga down siya didto nabuhinan ang iya respeto kay Sarmiento. Ginpasiguro naman ni Chris nga hindi na ini makigabalikan pa sa mga tao nga naibaloan niya nga wala siya sang ginpalangga sang lubos. Sa balita sa sports, ginanunsyo naman ni Filipino pole vaulter EJ Ubiena ang iyang pag-withdraw sa mediation process ng in-offer sa Philippine Sports Commission upod sa Philippine Athletics Track and Field Association o kung PATAFA. Sa iyang statement, ginpahayag ng Ubiena nga ang iyang desisyon ang bangod sa bad faith sa National Sports Association, ang PATAFA kag sa presidente sini nga si Philip Elia Huico. Suno kay Ubiena, pila na kabulan nga may funding role ang PATAFA sa din ginakusahan siya sang NSA sang pag-misappropriate sang pondo. Nagtanyag ang PSC nga mag-mediate sa bulig sang Philippine Dispute Resolution Center Incorporated. Abang ipag ni Ubiena,
nga hindi siya mag-engage sa mga proseso bangod sa nangin aksyon sang patafa. Balita espesyal! Alright! Energy! Action Boy, good morning! Yes, good morning! Sa ating mga ka-action nagapamati via Facebook Live and YouTube and on air, good morning sa liwa. Yes, Okay? good morning kag sila niya hagda ko kay Linya bawi ng stars kaya nalipat sa no birthday ko. Ba? Ikaw na yan nalipat, ako yung wala ko malipat kaya way ko balong. Ay, kaya ka balo. So way ko malipat. Kaya way ko balong. Oo. Ay, super defend. Sige, Masiya di pinsahan ko pag sa- taga-antikoy. Kaya, Sige, go. may posibilidad ka pa, hindi ka pag taga-antikoy. Gani man. May special announcement ka dahil. Yes, so Special. ang desisyon sa kada butante, importante ni mga ka-aksyon mo para sa demokrasya sa pungsod, no? So, at kung may baluan, ang mga plataforma, makilala nato ang mga personalidad, kamatun-an ang panindugan sa mga isyu kag problema, nga ginapakatubang sa pungsod, ginaimbitar ka mo namon sa ining desisyon 2022, Bakit Ikaw? The Presidential Job Interview. A flagship program ni sa actually sa DZRH upod ang Manila Times. Pero mabatian diri sa live sa Action Radio Bacolod, no? Las 4 sang hapon tugtog las 6:30 sang gabi. Mabatian nato na aton mga presidential aspirants kag mabatian naton ila mga programa, makabulig analyze bala sa aton kag makabulig sa aton sa pagpili sang maayo, no? Karon nga adlaw Enero 25, una nga may bisita si Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Okay? Boss Calyode de Guzman, Enero 26. Sa Enero 28, Biyernes nga adlaw, si Senador Ping Lacson. No? Sa Enero 29, Sabado, Senador Manny Pacquiao. Kag sa Pebrero 2, Miyerkules sa masunod nga semana, si Vice President Lenny Robredo. Way pa si Mayor Esco Moreno sa schedule basi kung ginatanaw pang availability niya, no? So kada alas 4 inatud sa media, pamatian nato na ang aton nga mga presidential aspirants paagi sa desisyon 2022 Bakit Ikaw? The Presidential Job Interview over DZRH kag live man diri sa Action Radio Bacolod. Okay. Okay na? Kayo. So, matian tagi ni Action Boy para mismo makabalog kita bala kung sino ang dapat naton niya pilion kag Pilion. pagabutohon. Base sa ilang performance, base sa ilang ikasarang, base sa ilang ang namigid experience, mga bla. Okay? So, dali lang kita, Action Boy. Greet bala na happy birthday si Attorney Doug Pandan. Yes, birthday Attorney niya Doug, today. happy birthday! Oo. Happy birthday, Attorney Doug Pandan. Ang Pinakabaskugan niya abogado sa Negros Occidental. Pag soon to be, Alapit na gamay na lang gid kay gin-open ang border daan sa Oriental. Wala na kinanglan sang swab test. So, dugay-dugay ato na nato siya. Kag mga baskugan man nga abogado Baskugan pa dito. yun sa Oriental. Pwerte, Attorney Doug Pandan. Sige So, tiyan ni Mara, malita special ta. Ano sa mo, Attorney Doug Pandan, tirador. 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 Tirador ka. Hindi ka pang tirador sa kwan mo ng bispes. So, gali ka. tirador. Oo. Birador. Si ano na Jack Balaan. Si Jack Balaan niya. Kuhaan pa ni... Lay, kay birador na si Jack Birador Balaan. niya, Si si- Attorney Doug Pandan niya, tirador. Oo. Sang pispis. Mas swerte pag isang pispis. Sige. Go! Te ano, ay go ta na. Oh, Sige ano na, So, sa atong balita special, ining si Miss Cory Vidaha, good morning, dira sa may sa may Hinigaran. Narawis guro na siya. Aha. Sige, so Action Boy, mga pampaswerte Action Boy sa panahon sa Chinese New Year. So sa February 1 ang Chinese New Year ha. So ang una Action Boy, isa sa mga nagadalasang swerte sa mga Chinese, nagapagunting ni sila sa ilang buhok. Antes ang New Year. Tuod Kaya may- na, Itlen? oo. Di sabat ni Caitlin be? Sabat ka kung tuod na ako hindi, ha? Habalik Caitlin open kilang borders nga may bisitawan kapag sa Oriental. Hindi Caitlin, na karon hindi na dayday, karon. panguyong na da. Okay? So, man Action Boy,
Sa Chinese, pero ang ano action boy, ang pagpagunting na dapat bisperas kidya ha. Bisperas, ang Butsingon, Chinese January New Year. 31. Oo, hindi ka pwede makapagunting. This year kaya lain na, hindi yung pizza sang Chinese New Year mo. Aha, this year kay ano mo, kay February 1. So January 31 ka dapat mapagunting. Oh. So hindi pwede nga ano January 29 or 30 Hindi, Kaya bisperas gid. Bisperas gid kay basi magsunggod ang swerte. Okay. Ay, kailangan guro ko magsungod ang swerte, no? Hindi, nakusi mo. Amo na swerte. Hindi, nakusi mo. Pero take note, action boy, nga hindi gid kuno sa adlaw dapat sang Chinese New Year. Hindi man. Kay may patihan niya kung sa adlaw mismo sang Chinese New Year, February 1 be. Maano na ko na action boy, mautod ko ng swerte. Ay, kailangan mautod ang swerte. Wala aragli sa buhok. Sa buhok ko rin nagkakuha ng swerte. Tama na siya ha. Mo na. Kaya kung barbero, kami dading kayong pagunting. Kung babero ka, sa imo na nga staff eh. Kung pag mo problema, o staff, pag siya na. Or sa fellow fellow barbero. Yung Pwede guntingan man sa na imo. ita. Oo, guntingan na ita. At least Yung gunting me, ay gunting yo. Yes, let's gunting each other. Kalay, let's gunting each other. So, sige, next action boy, pag-shampoo. Shampoo? Oo. Kaya ang action boy, ang pag-shampoo, likawan tanigali. Likawan ta ang pag-shampoo sang buhok sa mismo nga adlaw sang Lunar New Year. Amo na subong pala wala ko ga-shampoo. Kaya parang swerte. Di ba susubrahan ka naman swerte niya? ka pilit. Kalain, yung ukli ya. Apan action boy, kaya may mga pagpati ang mga Chinese action boy nga kung ma-shampoo ka, pampadulan isang swerte. Ay na? Pero, pwede maligo ya ha. Aha. Pwede maligo ya ha. Hindi lang mag-shampoo. Ang pag-shampoo lang hindi. Pwede maligo. Kag hindi ka lang gid magstay bala longer sa Basta CR. parang sa mga Chinese, ay hindi man ta Chinese. Hindi man, oo. Hindi man tayo Chinese. Depende na si mo. Kung i-apply mo man si mo kagalingon niya, di ba? Aha. So mo na. Kag, hindi dapat magpadugay gid sa CR. Hambal kitin grabe. Hindi nakarelate siguro kasi subong guro hindi siya ga-shampoo. Subong pa lang. Kaspahon ka ganit. Dahil Hindi ang grabe na yan. Ang balikitli na itong border yung nag-open. Hindi sa shampoo niya. So, mana. So, next action boy, pag panilo sila puloyan. So, panilo, isa dapat bisperas man action boy. Sang Chinese New Year. Kag hindi sila pwede nga manilo nga February 1 bala nga New Year na gid mismo. Kay ginapatian na bisan pagabuy basura, hindi na pabayid ang ganapta kung ano Basta New Year. Basta New Year, So, February 1. kinalam, bisperas palang paninlo ka na. Bisperas lang paninlo ka sa inyo balay. Kag hindi ka dapat maabtan sang tungang gabi sa Chinese New Year. Tapos pagka 1, kung ano man dang laptas ang inyo balay sang gabi, sang bisperas to sang New Year, Chinese New Year. Hindi mo na pagbayaan mo na, hindi ka mamaypay or Sa manghimos. dos na lang. Sa dos na lang. So, bisan nga subayan na dang inyo charot. Diya sa mo na, kaya na sila action boy, nagkapati sila kung tinloan mo na, ang swerte. Nagagawa man. Yes, naman. May mga amo mas Pinoy. Ha? May mga amo man na. Amo man sa Pinoy. Okay? So, next action boy, ginalikawan. Ari, pag ginawa pag-prepare man sang tikoy. Kung magsiling ka Chinese New Year, daan action boy, may mga, ang tikoy, hindi gina madula action boy. Kaya actually, gina-serve siya dos pang regalo. Magluwas sa pulang envelope, kay Caitlyn, yung mabaton, tas sa February 1. So, may tikoy pag ginaya. Kaya nag-symbolize na siya action boy, sang, prosperity. Yes, perfect. Sige. Bala ka na, yeah. Oo, syempre. Basta pulang envelope. Damo ka na dahil mga friends ka mga Chinese mo. Oo. Si kanong gwapo tanda ang tikoy tadalyoga. Oo. Vince Lim, tikoy daw. Sino si Vince Lim? Si Vince E? Ay, Ang alin na iyang apelido? kargador. Abi ko Ferrer na yung apelido ya. Ha? Ferrer na ya. Pero gali. Sabi ko, Lim. Masilain pag hindi? No, lain pag Uy, siguro. ala. Hilig siya sa letter V. Standby sa Action Hotline, direksyon na Brian Morden, ang inyo rin news team. Action Dorel Kabat. Karaksyon Boy Duran. Mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyos. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting